The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boytran. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw, Enero 16. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon upod sa inyo alagad Aksyon Boydran. Kaga aton sa inyo pagpangalagad, of course, indulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ning Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sa green coffee beans. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang maposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa Kapihan sa Aksyon aton nga dulo sa inyo. Kagkaroon nga aga, istoryahan na po naton ining pandemic ha. Importante ni kayo, no? So, Aryo, may ara kita mo nga istoryahan partibla sa human rights ang itatawag versus rule of law sa panahon sang pandemic, no? Iti may ara ba nga hindi kaya pwede mapilit nga babakunahan mo. Ako magpabakuna, ha? Ining mga iban pagid nga mga katabo blas mo nga way na ginapanugutan ang hindi bakunado nga makasakay sa mga pampubliko nga salakyan. Hindi way ginapanugutan nga makasulod sa pila kami establishmento. Okay, ang balante na karon. Ang mga daw hindi isto nga interpretasyon sa mga health protocols, guidelines, nga muning ginatanaw isa sa mga faktor sa pagsaka sang Omicron variant. Kag pila ka mga ginapatihan, mga facts and fallacies sa panahon sang pandemic, no? So, ano lang dapat natin sini nga mabalaan sini angot sa sini mga daw hindi tsakto nga mga informasyon, ano ba rin tsakto nga mga informasyon. Of course, sa aton nga pagpangalagad karon nga aga, mga kaupo natin gyapon ang ato ni health advocate si Dr. Melvin Ibanez para talakayon ang ini nga mga issue, okay? So si Dr. Ibanez sa aton subong kaupod sa Kapihan sa Aksyon. Doc, may aga liwat kag welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Good morning, partner boy. Good morning, may aga sa aton mga staff kag kay manager sa station. Duwa easy sa aton nga palamati diri sa siyudad sa Bacolod kag sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental kag part sa Iloilo kag part sa Negros Oriental. Subong nga aga partner ang aton nga topiko as usual number one, matag kita latest COVID update kung ano nang kalatabo subong para mabalaan sa aton pumuluyo kundi inata kutob no sa aton nga number of cases, update naton ang aton nga vaccination update. Kagang number 2, may atag ko sa inyo ang pinaka-importante, isang nga importante nga ginsingit ko lang ni partner, no? Pinapaminsaran ko gabi. What you should know, okay, what we should know when you are exposed to Omicron variant. Okay. Ano bala ang mga paghimuon, ano bala ang himuon nimo? Kasi subong damo gid ka pala nawag sa akon, ka pala mangkot. Doktor, isa lang ka na batyagalan nila nahilanat sila. May sore throat kag runny nose or colds. Alarm na sila dayon. Ano himuon namon? Okay. Importante ni katama. No, usually do ka muna sa mo na sang mga symptoms, no? Symptoms kag ano himuon mo? Anong himuon mo? Importante anong himuon mo.
Kay damo ta sa mga pumuluin naton nga daw hindi pa kabala kabalo kag hindi ka inchimdi pagid asang natawag naton nga COVID-19 because ang COVID-19 nag-evolve, nag-mutate, nag-evolve. Kada permi lain-lain ang ano ni ang Variant. variant, nagalain-lain ang protocol, galain-lain ang guidelines. Nagtalakayon taman ang partisang human rights issue na ginambal nila bala. Nga damo ga kontra sa sa gobyerno naton. Ni tungod kuno daw ginaabusaran na sa gobyerno naton ang rights ng isa ka tawo, unconstitutional tungod sa human rights. So ang Commission on Human Rights kanina kadalanan ng kuan sa DILG na ginatawag ng DILG nga dapat i-plastar mayo. So istoryan tama na. Okay. Ang kuan subong ang isa pagid ang may naobserbahan ako na partner sa pag-practice bla ni isang aton nga vaccination Okay. sa aton mga sentro na may mga misinterpretation, mga misguided nga mga interpretations ng protocol kagwan. Mismo nga aton nga mga nagakandak sa ilang mga vaccination sa aton nga booster sa aton mga vaccination centers nag-violate. Na-obserbahan ko gina kay aragi ko. Okay? Oh, okay. Natabuan ko eh. So, amo na subong. So, sa subong nga aga, dasigon ta lang ang kaso naton sang COVID sang last week, no, Enero 8, January 8. Diri sa siyudad sa Bacolod, ang active cases at the time 261 na lang. Meaning dako ng pag-improve, nagdugo na sa probinsya sa Negros, mga Occidental 527, Iloilo City 253 lang gani. So yet gina-announce ng aton nga ATF na ang probinsya sa Negros do aran atas mo sa level 3 kag ang siyudad sa Bacolod without mentioning yet ang Iloilo. Ang Iloilo, Dok, na before kuantas na na unas lang alert level 3? Now because ang active cases pala itong i-mention ko, no? Nubo sa January 8. Okay. Ang death sa Negros Occidental 1,211, Bacolod City 805, ang Iloilo City 626. Sang kahapon, January 15, amo itong Balmo partner, ang Iloilo nga nag-una sila kuwan sa level 3 because from 253 last week, naimo sila 1,216. Grabe nga pagsaka. Active cases. Imagine 1,000 saka nila sa lakas mana. Ang Bacolod City, from 261, nag-642 kita. Mami. Ang Negros Occidental, ang 527, nag-1,083. So, nagsaka. Halos doble, oh. Ang sa aton diri sa Bacolod City almost triple in 1 week. Okay. Pero nakita mo ang trending ang death bala Oo. sa Iloilo amo to saka ang kaso 1,000 pero ang ila patay from 626 last week 627 na lang. Isa So, lang. isa lang napatay sa isang semana. Okay. Bacolod City 805, 806 Isa man. lang kapatay. Ang Negros Occidental 1,211, 1,218. So meaning pito ang patay. So this is a signature of Omicron variant. Hindi na tapag pagduwa-duwa, hindi na tapag sining ulat pa ta sa genome testing. Gane. May signature na niya sa Omicron because rapid ang transmission, dasig sa community, may community-wide transmission, dasig, no? Hindi Grabe pagsaka. Hindi na tayo magpinsar nga base Omicron or basta amo na siya. Amo na siya, hindi na tayo minsar. Amo na siyang kuan amo na siyang dominant sa mga variant. Dominant na ni siya ang Delta gani daw mga 3 to 4% na lang worldwide ang trending sa bilog na kalibutan sa statistics kag diri sa aton sa Pilipinas pareho mo. Way paglain ang trending la ang statistics statistical ano niya ng ang level pareho gid. So meaning
Ara na ta sumusa Omicron within our midst. Correct. Oo. Okay? Okay. Yun na natong pagdodua. Okay na na. Dasig ang... So, Omicron, it is a fact that Omicron variant is rapidly transmitted. Dasig pa sa Delta. Delta. Hindi na ta maghulat pa sa resulta sa genome sequencing which Hindi comes na, hindi na. dugay-dugay ka mag-abot. Isa ka bulan na yung magabot. No, amo na siya. It is a fact na okay. Okay. And then ang Kwanbla partner ang number of cases naton dito sa Pilipinas. New cases yesterday 38,867. Dapat na lang 40,000. Ang lapit ng 40,000 kadadlaw daw ang India sa una naggambal ng 100,000 a day, grabe na to. Okay? America 1 million a day. Okay. Ang 7-day average is 33,072. Ay, kita mo lang. Kurte na, Ang na-vaccinate naton subong, ang first dose wala na, 0. Ang second dose, fully vaccinated, 54,423,286. Okay? Sa gintagaan nila po noon, ongoing mong sige-sige, almost 49.7% of the population. Okay. Way pata, ang aton nga gina-target nga herd immunity is 70%. Ang booster given na 4,403,780. Para pa lang kita sa 4% sa booster. So, paminsan ron tatong back to zero, ha? Meaning, dako-dako, mga almost mga 96% of the population ara na nagapagkanto na sa back to zero immunity. Wala na. Wala nang efficacy sa bakuna to. Yes. Oo. Tapos mambal ang mga spread ng fake news. O araw mga vaccinated yung kalaknan gani. Kalatapikan man sila. Yan nga kalatapikan man sila. Oo, nga katapikan sila nga kami nga vaccinated, nga pariyo lang ng percentage ng mga unvaccinated. Because atong mga gin-vaccinate after 6 months nag-zero because wala maka-cope up sa gobyerno ang boostering, ang booster anaton. Dapat lagson yun eh. Dapat kung naga 49.7% ka nga fully vaccinated, ang immunity tani nga booster gadagan man na amo man para makontrol mo man ang transmission. Di ba? Ang pagkakalaton nito, hindi man niya butsilingon nga kung vaccinate ka, hindi ka na malatnan sa COVID. Malatnan ka gyapon. Malatnan ka because ang vaccination, siyempre may ara siya mga like 7 or mga 8 to 10% nga zero efficacy. Pero at least kung vaccinated ka, may ara ka antibody nga makabato sa virus. Kaya mo na nga milder ang imo symptoms. Less hospitalization, less death. Correct. Bilog nga Pilipinas, ara ihambalon ko lang gini, ang napatay, ang kaso naton subong 3,170,000 na. Ang atong napatay, mga 52,858. Ini nagkalamatay niya, hindi siya sa sakit nga sa gira. Ini because of the pandemic. Okay? COVID. So, okay na. So, matadto kita sa second topic na partner. Sige. Tatawag nato itong ginambal mo nga human rights. Para nga ako opinion, ako mo lang eh. Let's be rational kag practical. Ining nagapanawagan nga about sang human rights bala violation kuno ang gobyerno nga gina-stricto nila ang pag-travel sa mga tao. Wala kuno amo din kambal na ko, wala kuno ining mga ginapatuman kuno nga let's say mga no vaccination, no ride policy. Nya wala kuno legal basis, mga wala legal basis. Remember, may legal basis gina. Ara sa Local Government Code 7160. During state of emergency, even the local government can declare or can pass any law that would promote protection for the general welfare of the community. Todok, no? Dra tayo makatanaw sa sinang Ano power. ang human rights mo? Dra kayo natanaw sa power sa local government or for the local chief executive for that matter.
nga magpatuman iya sa mga policy para nga maproteksyonan niyang iya nga constituents. Yeah, amo gina. That's why maging na-emphasize ko gani sa province ug sa city sa una. Nga if you don't want any guidelines or any measures from the IATF nga ginapasulod sa imo di sa lokal, you can even do it yourself. You can pass an ordinance nga to protect your own community. Kaya protected ka sa local government code. Okay. Diba? Okay. Ma-override mo ang presidential order tungod nga i-cite mo ang local government code mo. Unless it is already passed by Congress. Hello na naman. Like for instance, Doc, ining mga pila ka mga local government units bala, nga nag-require sila empleyado nga hindi ang wala ka pa bakuna nga empleyado, gina-require ka RT-PCR test every 15 days. Is that may legal basis na siya? Oo, iyan na yes ang gobyerno nga right to protect its community. Now, if you cite a human right of that person nga like example, simple, hindi mo pagpagawaon sa balay ang mga unvaccinated. Okay. I-tracing mo siya sa surveillance mo sa tanan-tanan nga mga balay sa barangay, ilistahon ang mga unvaccinated. Hambal nila, you are violating the human right of that person. How about, because we are now in the state of health emergency, because of this rapid surge sang Omicron variant, okay? How about the human right of that person nga gusto proteksyonan sa gobyerno? Daw, ginasite mo lang ang human rights ng isa ka tao na unvaccinated. How about ato ang latnan niya na kung mapatay? Why to human rights? Why to human right? Pariyo mo lang daw sa gira. Manining insurgency naton. Okay? Ang busanay da, pinatyanay da. Gasite ang CHR. Anong human rights ang ginpang ambusan? How about human rights ang nag-ambus? Human rights ang, it is a tackling issue eh. Tackless issue actually. Hindi mo ma-determine mo because both of them have human rights. Now, i-allow mo lang limited access to essential goods and commodities para mabuhay siya. Like, ining kung makontrol sa barangay, i-surveillance silang kaglista sa balay-balay. Mutambal nato sa una sa adaptive barangay program eh. Ato natutani ang kuhan yung surveillance surveillance eh. Daw mapping ka ba sa election lang lista mo household members? Total di pang lista, gin man kamo kung eleksyon. May mo man sa eleksyon na hindi mo na mahila, may mo sa pandemic ako. Mutambal kong argument ko sa city ka sa province. Na hindi mo mahimo, kaya kung mo elect ka, palpili ka mo, iniya health emergency, start mo lista, you don't violate the human rights of that person. Actually, you are protecting that person and his family. Correct. Protection, di ba? Actually, kung tanawin mo, there is no human rights in times of war. There is no human rights in times of health crisis, like pandemic, because we are in a war. There is no human rights in times of martial law. There is no human rights in times of state of health emergency. Nahulato niyo pang gobyerno mag-declare martial law. Kag madula ang completely ang inyong habeas corpus, ang inyong human rights. Okay? Okay, so, amo na. Amo na isa na ito katapos. Okay. Partner, okay. Ato kay Lado, kag ginahambal mo bala nga ikaw mismo witness ka sa sala nga interpretation sa mga vaccination sites na to? Ang witness ko sa isa ka, hindi ko lang mag-mention barangay ko kay sino, no? Hindi man gusto magdalahig sa isa ka tao. Gusto ko lang natin koreksyonan ang kakatabo. May isa ka vaccination center na nagpa-booster. Aragi ko kay megin updan ko nga isa ko ka kung abogado, ginupdan ko siya. Kanya familia. So, gin-endorse ko lang. Nakita ko dito, arigli para ang subong gali ang boostering, ang natuwag na booster, padasigay. Padasigay. Meaning? Para, I don't know kung ila-ila lang to, pero kilala mo yung man ang isa to ka naton ka amigo,
sa ATF na Mhm. leading man na siya sa kwan sa vaccination center kag mga Okay. kagapadagan siya mong Okay. kilala niyo naman na no. Mhm. ang may nagreklamo na wala na kamo vital signs, Oho. BP, Oho. heart rate, Uh-huh. ang temperature okay lang kay magsulod mo ginakuan ka temperature. Oho. Kay Clinity booster na ni. Okay. Kay kuno booster nakaagin sa first dose, second dose, yan na total ni kuan man na to sila sa una BP normal naman na. Ay, gali. Daw ka. Ini mo booster na. Daw, How would you know? daw hindi man aya hindi man aya siling kung amutong ang imo nga ano na pressure blood pressure mo amo man nagyapon dason. Ang blood pressure hindi mo na yung ma-predict kung saan mataas. Oo. Ha? Mera gani nga pagkanto mo to okay man lang paabot mo to taas gulpi mo blood pressure. Yan. Ha? Kasi nga wala nyo ginakuhaan BP ang tao. Wala pa ko dok naka-booster. Actually, next week pa ko ma-booster shot. So, Oo. amo na siya. Wala ka na siyang vital signs. Oo. Amo ng vital signs. Oo. Heart rate, BP, bisan na digital mga kuan na, digital para dasig. Oo. BP, heart rate, or kamo ng cardiac rate, kag temperature. Mhm. Okay. So, why nila ginakuhaan nila sa Wala vital way signs? na kuan. Secondly, Oh. para da sigay mo dahil gusto nga matapos na yun. Mhm. Magadali. Mhm. During the time of the process, may mga kuya, sorry lang niya. Mm. Kaya ginakoreksyonan ko lang kamo. Wala ga wear iban mask. Ang Ang nag-vaccinate? mga Vaccinate? naga-conduct sila sa booster Oho. sa isa naka barangay gym. Oho. Iban nga panaog ang ilang mask. Oh, okay. Oo. Okay, maging saway ngayon, dapat ka mo mismo mag-double mask ka mo kaya mo na ginakuan sang kuan as much possible. Mhm. Because rapidly transmitted na yung Omicron mo. Oho. Lastly, kung di ka pila sila pang magpakuha na sa ilang nga vaccination booster card, Oho. bawal liboga dikit-dikit ang Why na physical distancing? shoulder to shoulder, Oh. elbow to elbow. Mhm. Abi, balang ko ban. Amigo to man ha. Oo. Ti doktor bala nga wala kagi practice ti kundi wala gid namangan. Gusto ko lang i-correctionan bala. Oo. Please, lainan nyo ng pagpalakat because kamo mismo na naghahatag sang booster sa inyo mga pumuluyo sa isa ka barangay, kamo naman na gapalaptas ang virus. Mm. Because number one, wala social distancing, Mhm. wala properly wearing of face mask, Mhm. wala sa ginakuhaan nyo sa vital signs ang inyong mga ginabooster. Mhm. Ang tao yung gambal, bukod dasig yung tuhaw, nami no? Mhm. Uy, pero ang paminsarabala, na-expose ka to sa ilaw, Mm. Correct. Mm. ha? So, isa mo na nga ako niya Dapat doon- suggestion na Oh. please sa siyudad sa Bacolod Mm. o sa probinsya, ang guidelines bla, ang protocol kay guys nagambagad tong isa ka nurse. Nya tidok ka, di kuan man na sa DOH subong nga wala na na kuan. Oh. Wala na na double mask. Oho. Oh, din ka kabati sila. Why na kuno I don't know, ang isa to nagambang nga di wala naka-booster man kasi naka first dose, second dose na why na kuno yung ginakuhaan vital signs. Ay. O di ka nakabati, di ka na nakabasa. Muna blang misinterpretation sang health protocol. Daway ko na ikabati sinaya nga ang DOH na paggawa sila nga guidelines ha. Kabata ginawa na ganito ni President Duterte, hambal nga o. Stricto yun na sumong social distancing. Wala na gani Manila, sumong ginatawo sa mall. Oho. Kay nami ang Manila, kay mismo ang mga pumuluyo sa Manila, sa NCR, they're getting responsible. Oh. They are fully cooperating na whatever the order of the government. Gasunod. Bisan hindi mo na ganit ito ni Chairman Abalos, bisan hindi mo na butang ang Manila sa level 4, tanawab lang sa dalan, subong tanawab lang sa mga mall, ang tao subong aware na. Kaya cooperate ka sila sa gobyerno. Ang muna ang ginapangayo naton nga please ang mga gakuha na sa Facebook about human rights ga post. Punta tanan na. You are not helping the community. You are not helping
in controlling the chain of transmission sa virus. You are adding up to the to injury. Ga-contribute ka mo sa problema sang community, ng atong gobyerno kung sa komunidad. Okay? So, lastly, partner, amo na. So, at Okay. least na patag. I hope nga aware sila. Mayong manabla partner may nag-observe. Kag hindi nga, Dok, hindi ni Lustorya lang kaya ikaw gidyan kuan mo, ikaw Ako, gidyan harap witness, mo. personal mo gidyan nakita Damo mo ko nakakilala sa mikan may mask ko po gabrit sa pagkikilala ko na po i-post ako aral ko sa sa kilid kay wala ko katindog-tindog na ko turo ni ko ano ni man. Ikwanta na, ipalambot Kung na may sa ara ila. gyud may nagareklamo sa ila. Okay? Ipalambot na sa ila. Palambot na gabi ara si amigo ta Mark. Ariscal Councilor sa Langga, no? Kay ikuan na kay ara mas si frontline si Councilor sa Langga sa kuan sa atong COVID campaign. Ipataglan na sa babaw. Ipalambot Okay. na sa ila, Dok, kaya importante na mo, no? Importante na hindi na pagbaliwala na. Hindi tayo pagbaliwalaon because kung pabayaan ta sinikag, hindi tayo pagkoreksyonan. Well, hindi man niya criticism. We're just suggesting And reminding. No? and reminding you to be extra careful. Sige, palambot na sa ila, Doktor. And lastly, okay, importante na partner. Okay. May time ka pa? Okay. Sige. Okay, One more. tayo lang Ang at ani bala ang atong gin-text ko si mo gipapas ko gabi nga siling ko ang what you should know when you are exposed to Omicron or you have the symptoms. Ano mo unsang nimo? Gani, Kay hindi ni sila aware mong. First, ariha, Okay. tanan-tanan nga symptomatic patients subong tanan-tanan nagakataro, sore throat, Gobo. ubo, ilanat. You have to have a high degree of suspicion. Hindi ka na magpangduwa-duwa ang balang na nali ko na ni COVID-19 na ni Omicron variant na ni. I-treat na siya as COVID, I-treat mo na tayo as COVID. Okay? Hindi na. Hindi ka mga ambal nga wala blood denial. And then you number one, you self-isolate your Correct. self-isolate ka na. Ikaw mismo. Correct. Be responsible enough to self-isolate yourself para maproteksyonan mo ang imo nga pamilya. Para na Sa sulod para sa do balay mo. kasakon do ka example na sa amon si Mrs. daw naglain ng iyang matiyag daw may mga symptoms last year may mga symptoms right there and then nag-isolate na saya while waiting for the result. Why pa kami ka pa RT-PCR test mo? So isolate na siya mga 2 days nga isolate na siya kay panilagan anay kay basi kontrang kaso lang o muna bla lana ginabulong lanay sang wala pagid gin pa RT-PCR positive pero kami nga 5 kami sa Malay kami nga 4 pag RT-PCR test amon negative kami Now, because ang ang incubation period partner 1 to 3 days after contact, pag may symptoms ka gani, you are already contagious. Okay. So, mayon siya kay pag gamay pa lang nabatyagan mo gakatol na tutunlan mo. Isolate na yun. Isolate ka na. Galing kati, ang asawa ko, nurse siya, Dok. Muti kundi nga. Sige na siya, kabalo siya. Kabalo siya. Ayo, si asawa mo, si sa Riverside. Lala ko gani. So, head nurse na siya, no? The supervisor. Supervisor na gani, no? Kinugay na siya, supervisor. So, ang actually, kung tanawon mo, ang simptomas ng flu, COVID-19, na simptomas ng Delta variant, Omicron variant, kag flu, H-influenza virus bla, pareho na. Okay. Ang inala na nila ang Delta variant, nagalupot ka. Ang Delta. Nagasuka ka, kaglupot. Kag may shortness of breath ka, kang imo nga oxygen saturation, naganubo. Amo ginay sa Delta, Dok, no? Nang short Amo yung Delta, gidya. Oo. That's yung Delta kay because affected ka ang imo nga lower airway mo, amo ng lungs mo, develop ka pneumonia. Amo ng Delta. Amo ng delikado kay moderate to severe, mapatay ka sinaya mo. Pero ang flu para pareho na ni sila sa Omicron. Ang flu,
bulngon mo lang ibang because of your immune system nga ganun pa bakod ka. Imnan mo lang tubig 8 to 10 glasses a day, exercise ka, exposed to sunlight, kuha ka mga vitamins mo. Ang flu yung maayo ko malang. May nabatian mo ko siya doktor gani naghambal dok nga niya. Hindi ka kinalan bulgon mo amang nang gaubo ka. You don't need nga mag antibiotic kagay do mag kuan kada kay ning ubo mo. Mo pa na ganing pagwa sang mga virus tas lawas mo. Hindi. Ha? Hindi na yan, sala na. Oo. Ini kay tungod sa amo na siya sa kwan, sa flu. Aha. Hindi man kailangan ng antibiotics sa flu mo. Oo. Because ang iatong lawas may ara kitang ang any viral infection except COVID-19 Aha. self-limiting ni. Aha. Okay. Within 7 days madula lang siya without treatment. Immune booster mo, lawas mo. Itong ka vitamins, plenty of fluids. Especially Okay. do kung nag-clay mask ka bala kay water based ni ba ang clay mask? Clay mask, inom ka tubig, Nalang magpagwa tubig mo na yun. Oo, nalang tubig. Oo. Eucalyptic man ang water mo. Mapatunaw sa clay mask. Insakto na siya because that is a flu. Flu na siya ya. Pero ang COVID-19 ya, lain. That's why ginahimo namon subong, pagka first signs of symptoms, ako lang nga sa guidelines ko, at kami antibiotic. Oo, okay. Because we presume it is already COVID. Oo. Kaya sa pila duwa na ni katuig nga aton nga sa pamulong sa COVID, dako ang diferensya. Oo. Okay? Early detection, early treatment. Muna pa na, early detection, early treatment. So, again, pariyo lang na ang ilang mga symptoms, except ang Delta. Maglupot ko na kani kag nagasuka, Shortness of breath. ano po ang imo oxygen situation, especially at room air bala. Oo. Ang room air sina, wala ka oxygen niya bala, by nasal cannula. Oo. Wala ka oxygen sa supplementation. Oo. Bali, magdubog ganing imong auto saturation below 93, below that. Kuha na Delta na. Oo, okay. So kung kuhaan mo oxygen saturation at room air, tapos taas pa na siya, 94 up, Oo. 97, 98, Omicron na. Oo. Okay, muna tandaan nyo ha. Okay. Okay? So again, ang kuhan bala sa ari, then kundi self-isolate ka pa, partner. Oo. Sa bala na self-isolation. Okay. Okay. Sa self-isolation, area, kung probable case ng COVID, either symptoms or mild cases, self-isolate ka, for fully vaccinated, self-isolate ka 7 days. 7 days. Panlagan Fully vaccinated mo. ka? Kung hindi wala ka access sa RT-PCR. Okay. Kung may access ka sa RT-PCR, much better. Parang balangid. Mabalangid. Pero there are times nga sa hindi man tanan ka-afford mag-access sa RT-PCR mo. Correct. Self-isolate ka lang. Self-isolate. So, partially vaccinated, meaning One dose first lang. dose ka lang, Oo. kag unvaccinated, okay, 10 days ka get. 10 days gid ang self-isolation. Isolation mo. Amo na sa dok ang incubation period sang virus? Ang incubation period nila, 14 days mo. Aha. So, may incubation period nga 1 to 3 days. Amo man ang ginagawa nila to, and then may ara ka sick period, kag recovery period. So, total sila 21 days. Okay. 1 to 3 days, Omicron variant. Amo na yung incubation, contagious infectious period, sick period, mga 4 to 11 days, average of 7 days. And then ang recovery period mo, ara ka sa mga 12 to 21 days. Okay. Sige. Okay na? Okay. So, klaro? Sige. So, amo na. So, kung positive asymptomatic, halimbawa na ka-RT-PCR ka, positive ka, you have to self-isolate yourself. Positive ka, self-isolation, positive ba, asymptomatic, wala ka symptoms, 7 days after testing, nag-positive ka. Okay. Okay? Okay. For, mayroon mga positive asymptomatic nga unvaccinated ka, partially vaccinated mo, 10 days gyapon. 10 days yapon. Okay? Okay. So, positive moderate cases, nang nagahapo ka na, self-isolate ka na, hospital admission ka. And then, kami na sa hospital bala mo,
usually 10 days na repeat RT-PCR on the 11th day, insailong ka sa regular room. On severe cases, nga halimbawa, gin-intubate ka o gin-high flow oxygen ka ka sa ospital, ang imbilog na course nimo nga ma-isolate ka hasta sa pagpuli mo sa balay mo or home care sa balay tipan, 21 days. Sige, okay. Sige. Okay, partner? Sige, Dok. Oo. So, Salamat kayo, so Dok. far, klaro na tanan. Oo, at least may guide na nga aton nga mga ka-aksyon, ano? Oo. May guide So, at na. least makabulig-bulig na ta. Masa pumuli. Sige, unta lang niya aton nga Dason hindi lang nga atong programa. Kaga, well, don't forget to take your vitamin D3, zinc, and vitamin B complex, which is ang ginakuha natin ang Neuromega. Neuromega. Because kompleto. Especially may mga comorbidity, sa high blood ka, diabetic, may neuropathy, may heart problem ka da, kaga para sa protection mo sa imo liver, Neuromega with Silimarin. Okay? Okay. Sige, Dok. Okay. Thank you, Dok. Salamat, Okay, Gid. mayong madamong salamat, mayong aga sa tanan. Sige, salamat, Gid, Okay, Dr. Melvin Ibanez. Ang atong sining abyan, no, nga isa ka health advocate. No? Magabalik kita mga ka-aksyon sa diri sa Kapiyan sa Aksyon. Pagkarapos lamang sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. #account kuning ang imo account, imo responsibilidad. #account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account kuning #account kuning ang imo. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang
sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay
Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo, kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sininga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Hashtag account ko ni.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, Tundra nga mga Facebook viewers kay Joshua Bia, no? Jonathan, good morning sa imo. Jeril Montejo Hinon, Rochelle Fulgencio Susana, Martin Aliling, dira sa kay Vanessa Mayo, Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota, USA. Kay Dr. Matt Mayo, thank you for the stars. Ray Barrioga, Lino Bueno, Miss Jinky de Alagdon, kay Rona Rihida Trava, good morning man. Kay Ramon Rustia, mayang aga sa inyo. Kay Mia Balyados, ang atong patrols mo, karadra daw may fire call dira sa bahin sa Barangay Alihis, no? Sa may Bangga Lotik, no? Barangay Alihis, no? Anyway, kahapon nga adlaw may ang Negros Press Club nagpatigayon sa annual election na sa mga bag-o nga masulod nga mga opisyal sa Negros Press Club. So kahapon nagdaog bilang presidente ang aton man amigo sa RPN DYKB si Boy Shokon, no? Vice President si Ray Siason, ang secretary si Adrian Nemes, ang treasurer si Hensboy Sistina, ang auditor si LC Hulingan, ang board of directors I think si Action Brian Morden,
si Manny Canto, sino pang ibang nga board recommended, nalipat ko actually no sa nga iban kay mostly wala man sang kontra kahapon ang kalabanan sa mga nagdalalaga no. So sa sining bahin sa atong pagpalagad, may kaupon naton dire ang incoming president sa Negros Press Club for the year 2021-2022. I mean 2022-2023 gali no nga tuig iya sining pagpalagad. Ato na biyan si Boy Chocon, ang incoming president sa Negros Press Club. No? Kayo, Boy, good morning and welcome diri sa Kapihan Section. Okay, Kai, good morning. Sa tanan mo nga mga listeners and viewers mo, good morning, Kai. Yes, and firstly, congratulations sa sining mandate ng ihatag sa imo sa mga kaupdanan naton sa Okay. Negros Press Club. Salamat, Gid. Congratulations, I mean. Okay, salamat man kayan. Kag sa kay station manager kay Ma'am Nona. Salamat gid kag sa bilog nga taga-Action Radio. Salamat gid sa tanan nga mga nagsalig sa akon sa mga members ng Negros Press Club. Salamat gid kag kabay pang ang pagsalig nyo sa akon hindi ka mo ma-frustrate. Sa tinguan ko nga sarangan ko. Ako na naman ang mga programa nga dapat imoon sa Negros Press Club. Medyo masulo sa jaman ang eleksyon kahapon, no? Kaya may mga jutay nga mga intramurals lang ang siling naton. Galing kay siling ko, kung ni Why na iya sa amuna, hindi niya Negros Press Club kung Why sa amus na. Correct. Correct na. Siyempre pagkatapos to naghaksa na man. Kag every area wise ang sadya sa Press Club kung wise ang amo na mo. Walo ka, isa kag isa may mga opinion, isa kag isa may mga pamananawan man sa mga pagpila naton dira ka mga mga proseso naton. So isa kag isa ni puro man mga mo mga alam, so hindi na tayo malikawan amo na yang intramurals na sa within the Negros Press Club nga sa ulihin na at the end of the day kita mangyapon nilop na no. Nasadyahan na ko kapon Kag gito. normal naman na kaya iti sa nagligad sang ikaw man ka presidente da. Wise ang election da nga wise ang gamay nga kuan mga pagatag sa mga ilang mga opinion or ano dira. Normal naman na kaya no. Amo gina kasi ko nga hindi na Negros Press Club kuno ay sa mga amos na mo. Anyway, anong imong of course may pila man kita ka mga miyembro nga daw siguro kung ano man nga rason nga way makatigayon sa pagpasakop pagpartisipar sa eleksyon kahapon. So anong para mabalaman nila ano ang imong mga plano sa imo yang term bilang presidente? Okay, number one gid ang aton dira yung number one yung programa ko da transparent da sa Negros Press Club. White da sa pilihan kung ano man yung color mo, palarehas kita da nan halalangay, no? Whatever sa imo sini nga mga mga political affiliation kung ano man dira para sa ako nya subong kay palarehas da tanan way kamanda kung ano da importante isa kita parehas kita profession. And second, ang mga programa nga dapat kita pagtamot as usual may mga problema kita sa aton nga mga membro man kung kaysa nga may mga emergency. So tinguan ta gid kay nga may mga pondo ta bisang gilagmay lang just in case kung may mga problema sila makatagang club bisan pa paano lang before sa imo man na programa damo gid nakabel so padayon nun tanay kay amo na isa number one subong nga tagaan ko gid pagtamon kay pandemic ta subong damo sa mga utod ka problema sa health. So bisan pa paano matagaan ta na silang support no pagi sa aton sining club tabalo naman ang tanan nga gapangita man tayo sa pondo para support naman sa aton yung mga membro kung may ginagakinanglan sa bonding. Kita nga club nga non-profit man tayo mo, man tayo sang kita dira. May man tayo sang kita na kontrakto na tayo, no? Kaya ako bugalong ko nga sang ikaw presidente, I think board mo ko. So dako gitong nabulig mo kita dako tong pondo tamo dito pandemic. Damo gitong nabuligan mo. Kaya program to. Damo man sa mga abyanta nga palambot man sa bulig nila nga amo na aton ginabulig man sa aton nga mga membro kay sino man di ang magbinuligay kundi kita nga mga sa industriya sang media. Kag isa pa kita kay nga siguro isa na sa mga taga-ante pagtamod ng kaluyan
ang building tay kayuhan tagid kinanglan gid bandi man na total renovation may mga portion lang nga dapat i-renovate siguro o kayuhon. Kagang isa gid kay nga concern ko kagahapon bala sa nagligad pa. Ang ato na lang marker dabla sa plaza nga na basang maginda na massacre nga marker ta. Ang freedom kuan. Oo. Freedom marker na Tunda tunda. na ipakayo ta na dakag ipapintahan sa mayo. Press Ito freedom na- marker. Oo. Mhm. Para sa aton nga media sagrado na damo. Mhm. No? Yes, So, so. ito na nga ipakayo ta kag butangan ta na daw perimeter fence siya. Para hindi matambayan sa tao da. No? Okay. Ang third thing, depende ni kung ano pag hindi ba mag-come out sa mag-meeting kami sa incoming officers kung anong ilang gusto. So, muanta na kayo. May duwa ko nalimtan nga board of director nga ngalan na Manny Canto lang. Si Kag si Brian Chito Morden. Berhet, Chito Berhet, si Chito Berhet. John Gaton. Kag si? Si John Gaton. Diyan gaton po mga amigo ko nagkalalimtan ko do mabasi makigan ko nila bla. Kaya pa kon mo si Chito Berhet kada na idol ko gini si Chito Berhet. Jaga may pakuga pamati na ko ni siya mo. Labaw na labaw na. Ang balan ko gid sa kapon giling ko, bawo ikaw cheating ko, ikaw ya idol ta ka. Gambay pa lang ko ya pamati na ko siya. Anyway. Mo nagaro kagang iba niya mga pending nga programa ni Radyo Man Ives, i-continue ta lang na kay KTY man tala dapat libat sa mga programa disim na gyapon. So dugangan ta lang kag number 1 nga maka-raise ta fund para mismo sa club tagid kag sa mga member. Kag giniguro this is also a chance nga ma-recognize naman kag ma-congratulate ang mga set of officers subong no sa sininga year headed by our President Ives Montesilio nga in spite nga kabay-kabudlayan na sa pandemic but naka-perform naman nakahimo man sang ilang mga bulaton kag madamo man sa mga miyembro naton nga nabuligan sa siding administrasyon ni President Ives Montesilio. Amo to gani kagapon bala kay ginlawlawgan ko sa. Sining ko kabay pataning ang imo mga donors o mga sponsors mo. Kabay pa nga kung sa amon yung mga incoming officers maka-donar mas lagi. Ara man sila gyapon. Oo. Mas lagi apon. Kay partner to Ito ba lagi ito natin sa mga partner tama nagyapon hindi tayo sila pwede makakuan. Kag isa pa ti ara man gyapon ta si Pres sa Ives ket ti ex officio na sa nga member sa board mo, di ba? So ara man sa gyapon nga makalo bulig-bulig da no. Kag ti ang bisan ang mga hindi opisyal sang Negros Press Club kiti mo giman ang dapat mo bisan hindi kada opisyal hindi mo siling ko pawala ka lang ya. Siguro himo ka man kun anong mahimo mo para makabulig sa club. Pinadait sa ako niya nga sa akon subong nga kay nga prinsipyo no. Dayat member ka sang hindi ka man member sa Negros Press Club. Ang opisina talaga open na para sila kiti para sa profession mo. That's why nga kapon rambal ko sila ni John Gaton, 5 board. Sabi nga kita magpungkuliwat ang mga outside nga mga media nga active siya sa Southern Negros kag Northern Negros. Kinahanglan mag-participate sila sa aton subong sa kwan. Kinaka-duty na lang ang Negros Press Club subong mo. Kaya mga old guards sa iban doon din nila active. So kinahanglan taliwat i-motivate ta kag Tamo naman ang kalahuay. Kanugon sang club ni kay nga papabayan pala kadlaw mo so kinahanglan padayon kay legacy yan sa mga old guards mo sila ni nagpangabudlay so dapat i-continuous ta kung anong ilan na mo tingman ta nga malabawan ta sila. Pero kuan nato na base man nato na aton nga mga ginahimo sa vision bala sang mga nagtukod sini nga club no kay ang club naton 1936 pa niya mo oldest press club in the Philippines di siya. Sa bilog ng Pilipinas amo niya pinaka mas magulang pa niya sa National Press Club. No? Kag ang ginatahag nato na ang Negros Press Club hindi ni siya under sa National Press Club. Independent na ni siya nga club yan no sa mga katapos ng media diri sa siyudad sa Bacolod. We are even older sa National Press Club kay 1936 pa kita gintukod mo ang ining Negros Press Club. So isa ning galing na concern kuno kag pa sa amo sa taga Northern Negros naton nga mga upod sa media that's why nga taga DYJ to na-recognize ta ginas kiti isang papano upod ta na sila mo kag pa member ta sa press club kag the same thing man diri sa Southern Negros. Para at least kung magbalik na gid man ta sa new normal at least ang camaraderie naton mangin nasadya kag hindi magkanya-kanya wala kay. So mo nang isa sa mga
gusto ko matabong nga talanta may unit kita eh. Correct ko. Amo na nga rin silang at the end of the day, kita mangyapon, media man kita gyapon, isa kita ka profesyon, isa kita ka nibla, no? So anyway, kayo salamat gid and congratulations. By the way, yes. Before ko mag-end. Check to sa kasubok kag condolence ko plus kay pamilya ni Bro Jolly Bohang ng Taliwan. Yes. So nga tabatsa kita kahapon sa kasubok sa kamtang nagapatigan sa election. Ako sa matutod lang migway kami ni Bro Jo kag bro kami nimo kag malawig man namon ni pagupdanay. So condolence sa pamilya ni Bro Jolly Bohang. Sige. Okay. Okay, salamat gid kay kag good luck Good luck sa imong term. Ti mapungko pa kamo March pa. So good luck sa kamay pa nga padayuno nato na nga bagong vibrant bala ang Negros Press Club. Thank you good kayo boy. Okay, salamat kay kag mabuhay kamo kag sa bilog nga action radyo. Sige, Salamat. mga ka-aksyon si kayo boy Siokon sang RPNDYKB ang incoming president sang Negros Press Club, no? Anyway, sa tanan ng mga officers, congratulations sa inyo tanan, no? Kabay pa we will work together, no? Para mas mapaayo naton ang club, ang mga members in whatever way nga mahimo naton. Sige. Action Andre, pwede ko ma-check si Action Marlon sa sunog ni sa Barangay Alihis, oh. I-check ko lang siya, makuha lang kita sa sitwasyon dito. Ining sunog nagluntad sa Purok Villa Baradas sa Barangay Alihis diri sa siyudad sang Bacolod. Karon kita nagapadayon subong. I think ang aton sining mga firefighters sa pag-away para mapalong ang ining kalayo sa sining sunog nga nagluntad karon gid lamang nga aga, no? Hindi sa pwede sa radyo. Hindi sa makontak sa radyo section Marlon. Sa cellphone niya, hindi man. Ano kayo nangin? Sige lang. Si Action Dorel, para maka-assist niyo. Kaya kuhaan ko lang isang kuano, kay may kita natin diri subong sa mga quick photos ng ipadala diri Action Marlon. Ini isa ka sunog, no? Sa dira sa may Barangay Alihis. Specifically sa Purok Villa Baradas, no? Barangay Alihis. Karon gid lamang nga aga, no? Subong ka padayon pa ang ining sunog, no? Anyway, samtang inulat naton si Action Marlon. Good morning madira kay Veronica Santillan Manukan sa kay Maria Leia Bantayan. Happy Sunday morning man sa imo, no? Dira sa Kaliling Kawayan. Tamyaw niya lang ang pamilya Gidlayan kag Haranilla diri sa Bacolod, no? Nga always gid naga-monitor man. Sa si Rona Rihida Traba, good morning man. Kag sa tanan nga naga-monitor dira sa aton sa Facebook, no? Kag sa YouTube, no? Sige, check one na aton sining patrol manned by Action Marlon Hinovea sa sunog na luntad dira sa Barangay Alihis. Action Marlon, please come in. Action, okay. Action boy, matamat na nga napalong dari sa mga fighting units ta. Ang kalayo sa sining sunog na nagkaluntad sa second story o kung ikaduwa nga second story house dari sa may Villa Baradas sa Barangay Alihis, pali Purok Nisa, no? Purok Villa Baradas, Barangay Alihis, sudad sa Bacolod. Medyo nabudlayan Action Boy kay na sa pag sulod diri ang mga fire trucks kay sulodlon kay nga lugar, no? Simentado ining tuluyan, pero kung makita ta Action Boy sa sulod, halos tupokid sa sulod, no? Aring kung tani kay isa sa patagiyasang balay, sa sedikit ng mga tiron. Ma'am Morning, ano sa balay, ma'am? Sa Action Radio, inyo ni balay? Oo, sir. Paano natabok yan ang, paano yung takoy ba ng kalayo kayo na? Sir, actually, kadasig lang, sir, mo kay ang balay na mo. Second floor kami mo, so, ano lang na siya ng plywood. So, mabala kung kung may tawos sa babaw or wala. Di that time, so, kami ga-fallen ba lang ang mga degree. So, abi ko, mga bata, gapangayta tayo, kay masimba kami gani mo. Di abi ko, pangita sila bayo, di. Wala man kung katawag ko sila dyan yung wala man kasabati. Nagwanak mo pagwak mo gaso na wala
Sino bitigyan ng tagiya sa balay, ma'am? Mari, timing mo si Mama Kara sa piyak balay talaga yung story ah. Jessica Timbang. So, nakita pa sa sulod natupok gid ang gamitan sa sulod kana. Huwag ka mo sa may naluwas. Wala gid sir, kay wala na ko choice. Wala na gid eh, wala kaming dala. Pero wa isang tao nga na alitan dira sa sunog, wa isang tao. Bali pag 2,000 karaoke na, ma'am, nakagwa na kamontanan. Kita ko nag-aso, ni sir sa hagdan na mo kami hagdan na mo magbuhagi ng aso. Kingkuha ko ng duwa ko kabata eh. Nanaog naging kami. Huwag ka mo sa duda kung ano gidalinan sa kalayo. Wala sir, wala gid kami idea mo kay ihaw ka mo nagsaka tong duwa ka bata, wala gid din nakakita, di ba? Kaya ari man lang di kwarto sang duha. Ano lang man ang pagitan, plywood, tapos ari sa mga bayo na ng mga bag, mga sapatos, kay nag-renovate kami, amo lang man na. Na-renovate yung balay niyo sa po. Oo, ginag-renovate na sa pihak sir mo. Bali nagatuhaw ang kalayas pabaw. Oo, sa third floor ginag-start. Yeah. Sino ko represent, ma'am? Grace, tatay ako. Si Grace lang ba isa sa mga tagiyasang balay di. Sa piyak nga dalan, may araman sa Lacson Boys ang balay mo. Mo tong tigayon sila nga nakagwa man nakahingagaw. Subo lang Lacson Boys di kay ang gamit nila nakita ta nga may nagkalabilin pa man porque ang inang kahoy amo gid subo Action Boy no ang gintupok sang kalayo no. Sa nga material Why na kalayo Napalong naman na Action Marlon sa mga firefighters naton. Napalong na Action Boy kag gina-check na lang kung ano gid ang ginatunaan sa sadik sunog. Ikaduha na Action Boy nga sunog nga nagluntar sa bungaga ha. Una dito sa area kinasang dito sa area kinasang Celine Homes no sa Barangay Estefania. Isa man to Action Boy balay no. Tupok man to sa sulod man no. Simentado man to nga balay. Galing tupok man ang sulod, subo-subo ang Action Boy. Ang ido to nga ginahuptan gibalang Action Boy sa tag-iya, mo to kay nasa picture na sa to sa nga Facebook nakita da nga nagatalagison ka Action Boy ang taiya sang ido nga babaye. Bangod sang ginkuha na lang ido, way man masunog pero pinapatay ng suboy nga na-suffocate bla, no? Suffocate sang aso sa sulod. Pero ano to kung mahingaga pa nila to Action Boy padala sa ining ano bla may animal hospital kung anong plastada pero kay na Action Boy to wala na gito kaginhawang ito no kaya man to sang kaya man to sang samaran nga persona magluwas ka lamang sa boy sa mga gambit nga gintupok sang kalayo. Report di country sa may Villa Baradas Barangay Alhisuran sa Bacolod. Aksyon ninyo bugina. Kung naman aksyon na Marlon Hirvaya, mga ka-aksyon din ka sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka servisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Aksyon Marlon Hirvaya dira sa aton nga patrol. Sa siningsunod nga gluntad karon gid lamang duha ka sunog karon nga adlaw Celine Homes kag dira sa Barangay Alihis no sa Purok Villa Baradas. With that mga ka-aksyon, salamat sa pugpud sa aton diri sa kapihan sa aksyon. Ang inyo lagad Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio #1